Ang karatong sayo nga tradisyonal nga sayaw nga nagtikang sa mga Muslim nga ginasayaw sa kapiestahan ni San Agustin, Isla San Coyo, bungto sa probinsya San Palawan. Ang ngaran san sayaw ginkuha tikang sa pulong nga kalatong nga an karuyag sidnon kawayan. Ginsusulot ini sa kupsan san lalaki nga gintatatak sing malaksi gamit ang kahoy. Ginihimo ini para makainganyan sing swerte sa mga tao ug pabayaw ng mga panulay. Ang mga babae naman, mawa nagkakapot sing hilabang nga kahoy nga mayon magkadurdilain nga kolor nga nagrerepresentar sing bunga sing mangga. Mga kabugtuan, tara! Kulawan ta ang sayaw nga karotong nga igrerepresentar sa mga manarayaw tikang sa bungtos San Palapag. Waray iba kundian, Aragbigo Dance Troupe.